Sa number 2, baligya nga isda kag mga utan nga ginkumpiskar sa Bacolod City Legal Office gikan sa merkado, ginalegar ginkonsumo kag nagkaladula. May report si Nico Delfin. Nagalain ang buot sa manog isda nga aton lang ginhingadlan nga si Elsa. Kay magluwas ginkumpeskar ang iya mga baligya nga isda kag lukos sang katapos ang City Legal Enforcement Team. Ginalegar nga iya pa nakitaan nga ginaluto kag ginasud-an na sa enforcement team ang iya mga produkto. Subong niya wala ko lukos kay wadi ko pagtagaan sa ginakuan ko kay hindi wala ko karimit kay tungod na dakpan ko. Mapatod mo nga imo tong ginluto? Oo, iban. Paano? Iban. Ang buka-bukaw, isa lang to kabilog. Oh, isa lang to kabilog ang buka-bukaw. Paano mabaka nila makabaka sila isa ka buka-bukaw? 200. Ginsiling ni Elsa nga Martes ang nagpatuman sang clearing operation ang enforcement team sa Libertad Market kag kabahin sa mga nakumpiskar ang iya mga baligya. Sa time to yaya nakatago na yang amon niya sa sulok-sulukan, dingkwa pagyaya. So diin naging kwa dampe. Dito sa Bagsakari. Ang kaupod nga manog baligya ni Elsa among nagpost sa mga litrato nga naglapta sa social media. Wala siya maghuna-una nga balikan siya sa katapos ng enforcement team kag masunod naging kumpeskar ang ilap ginabaligya nga mani sa kilid sang sidewalk sa merkado. Sa kuha sang CCTV video, makita pang paglalisay sa tunga sa mga vendors ng enforcement team antes ang pag-confiscate sa ilang mga baligya nga nagasablag sa alagyan. Yung balikaw nila, na minsan ko balang basibas, balang mabalikan, ang makilalaan na dito, wala ko ng sala, kami nanogit-git. Tapos ginabantayan ako nila, gabi pa lang. Pagka-comply mo ka mo? Ga-comply kami, pangimos, kami kung gusto nila akong pangimos. Pero atubay na sobrahan ng tubig ka ginabi. Ginpanginuwalan ni City Legal Office Enforcement Team Leader Ray De Mesana nga ginakonsumo sa mga enforcement team ang mga produkto sang vendors. Dugang niya nga nagbakal sang isda kag may mga nakumpiskar man sila nga mga baligya nga gindonate na lamang sa mga vendors. Ang nadakpan, gindonate niya. Ang ginaluto tiya sang enforcement team nga na picturean man sang nagpost. Sudan to yan nila. Kag dalag ko ato yang mga klase sang isda, ang nadakpan niya gagmay. Tungod din na may picture man, may mga procedures kita. Wala sang mi isa kami ko sang enforcement team nga magtandog sang dinakpan. So kung ma-prove namon nga ginakuhaan man gid nila or ginagamit nila ina, ang minimum kag maximum nga penalty isa lang, fire out na sila. Ginpakita niya man ang mga boxes ang nakumpeskar nga isda, mga tapangko, prutas kag utan nga nakatago sa ilang storage facility. Patag niya nga kutob sa mga pagkabutang kag baligya sa mga nagapinasaway nga vendors ang ila ginapasiguro nga mabalik kag kun hindi man makuha ining dokumentado halin sa resibo kag litrato antes pa man itugyan bilang donasyon sa pila ka mga charitable institution. Ang tanan nga nagkaladakpan ginapicturean gid na. Kag mag-donate ginapicturean man. Kag may blatter entry na, then may resibo pagid sa gindonate pa. Sa mga charitable institution nga nagabaton sang atong nga ginadonate, no. Tungod mga perishable items sila. Kung hindi na nila magawa dayon, makuha nila resibo kag may release order, ginadonate naton nila. Pero si Mayor Albi Benitez nagmando na nga o sisao ng akusasyon sa mga vendors batok sa enforcement team. I will call the attention sa aton sa Libertad na natabo, no, sa aton market supervisors, and then we will ask them to explain kung how that happened. Ang mga vendors ang handa naman nga magpasaka sang formal nga reklamo angot sa natabo. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.